This is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 8:06. This time check is ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 8:07. Maing aga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Sa malabutan sa aton nga pagpangalagad, welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga Anchorman Aksyon Artay Hupon talos nga magpangalagad sa inyo tubtob las 9:30. Sining adlaw sang Martes mga kaaksyon, Aksyon Bryan Morden. Aksyon Hotline. Yari na kita sa Mayo 18 na 2000 o kon Mayo 18, 2021 mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Kumusta mga kauturan naton halalong gid sa malakat sang panahon? Tuman ka init gihapon no sang sitwasyon kagabi na istorya naton ang Provincial Disaster Management Program Division nakalabot kahapon sang 34 degrees mga kaaksyon ang kainiton. Tiko mag 34 na once nga magsalang ka isini sa idalom sang adlaw inablang nga nagatrabaho ka nagapainit ikaw pinakanubo nga batyagon mo sini palanakit sang imo sini nga kapanitan. Aksyon Hotline. And kung nagatulo taas-taas ng dugo mo, basi ma-heat stroke ikaw, much better siguro nga maghalalong gid ka muna, no? Hindi gid magpasayang-sayang, no? Kung may palanaguan, may handong, may protection sa kagalingon, damo inom nga tubig, amo nang pinaka maayo dira mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Sige, ano ba mga dalag ko nga balita ngaton sini taganig talupangod sini nga aga mga kaaksyon. Actually, na-check naton ang syudad sa Bacolod Bakaksyon. Today may ara sang manog abot nga 3,000 doses mga kaaksyon sang bakuna diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Ang nagligad to AstraZeneca nga 19,000 subong may Sinovac na naman or Sinovac mga kaaksyon nga mag-abot diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag ina i-preparar naman sa padayon nga mass vaccination sa aton siring nga syudad. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita sa lokal sa gihapon, check naton karon ang aton siri mga negosyante diri sa Bacolod mga kaaksyon kung kumusta na ang dalagan sang negosyo
ilabi na gid ang labi na gid sa mga biyahe sa aton sining barko from Iloilo to Bacolod vice versa mga kaaksyon matapos ngati sa Iloilo subong ang plano i-modified enhanced community quarantine ang moratorium sang travel mga kaaksyon bangod nga nagsaka-saka naman ang numero dito sa ila sang COVID-19. Ang nasambit iyang sitwasyon ti waiting kita tanan-tanan damo nagapinamangkot kon kumusta ang biyahe mga kaaksyon ti karon matuldokan tagidi na. Kag gin-check man naton mga kaaksyon sa balita lokal ang investigation sang kapulisan kag Napolcom sa to mga kapulisan dira sa Banwa sang Ibi Magalona nga nagkalaabtan nga tulog kag wala sa ila sini nga post mga kaaksyon while on duty ining iban ha. Oo, sa tungang gabi. Porte man kaluluoy man maginamo sinina. Te hambal sang taganok po naga-investigate pa sila. Ang anom ginapapasa pa sang ila sining explanation letter mga kaaksyon. Tinuway dapat pa mag-explikar kiti dakop sa kuan gani mo sa akto. Dakop sa akto nga wala tawo nagakatulog. Ay ano pang explanation na pangita tida hindi pa to ebidensya action hands. Tagaan ko na kuan second chance action hands na para magtino ining mga utod naton. Dire sa Bacolod tiya mo na ang kuan kahapon in-check ni Action Dale Salazar. Ini mga report nga mismo doktor from City Health Office nag-post dira sa iya Facebook nga account nga may ara sa mga kumpadre sa sining mass vaccination meaning dapat pwede mauna si amuni si amuna ang doktor mismo ang bali doon din ni amuhaw. Oo, siya ang politika gyapon nagapangibabaw sining panahon sang pandemya. Inayang doktor nga naga-administer na mismo inaya sigurado na ginayang may ara sang palapit-lapit luwag sining vaccination nga ini. Pero suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, wala sang kamatuuran. Pero kinanglan guro mag-imbestigar kita. Kaya biko by appointment ina ang ining nasambit iyang vaccination mga kaaksyon. Check taman karon dugay-dugay patrol with Action Eden Aboso. May isa ka bangkay nga nasa puwan diri sa aton siring syudad sa Bacolod mga kaaksyon o kon gwa sa Bacolod ini. Sige, check nato na karon dugay-dugay patrol kung ano lang gin kamatyan sini. Parang papastaron taning patrol mga kaaksyon las 8:12 na sa aton nga pagpangalagad. Ang mga balita ya sa national ti kagabi may talk to the nation si Presidente Rodrigo Duterte. Ang iya sining bisita amo si anay Senador Juan Ponce Enrile mga kaaksyon. Gin-grant mga kaaksyon ni Enrile ang invitation ni Duterte nga maka-explikar kung ano gibla ang status kag nahitabo sining ang ining 2016 nga resulta or pag-award sa International Court mga kaaksyon United Nations sining West Philippine Sea. Suno kay Enrile dire tuod gid man ina. May ara iya sang ina nga award mga kaaksyon May ara but according kay Enrile dire wala ina maimplementar sang matuod-tuod. Siya dapat kung sino or like for example ang UN abi amo to ang United Nations amo dapat ang magpatuman man sang hugot sining nasabit nga foreign policy mga kaaksyon. Ti wala basta lang nga nagpagwa sila sang ining arbitral award pero wala man sang may nag-implementar gid sini. Nga didto mismo sa korte nga ini sa international mga kaaksyon. Labi na gid sa arbitral abi, no? Sa Pilipinas malang nagasagi ka wangal sini ti dapat aside from Philippines abi kung sino nagpagwa sining award, amo ning mga tutok si why? Ang US man, ginpalayag ni Enrile, nga wala man sang may nahimo abi nga magpatunga sining ginahimo sang pungsod China suwong. No? Tigaling kiti, kung ako taga US abi, kung kisaga ni ang pakamalaot sa amon di sang pungsod Pilipinas nga presidente, nga daw kadamak na gid sa amon kag kalaw ay klase batasan nga mga tawo nga nagabulig na mata sa ila may interact pa da.
Tinyo man da. Although nga ti magambal kita nga award, arbitral award mga kaaksyon, pangkabilugan, no? Pangkabilugan sa bugos nga kalibutan. May poder gid sila nga mag-intraman, no? Nga hilabot abi magpalamangkutano no kuno ang sistema dira. Tigin ko gisa guro taga US guro. Nga sagi kita intra daw kisa ang damulay magyanta sa Pilipinas do hindi manami plamatin ta. Oh. Amo malalangin pang wakal ni Enrile mga kaaksyon, no? Amo malaway naman sang iban pa, no? Nga panghambal niya kagabi sining problema dira sa West Philippine Sea. Gindugangan pag ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi mga kaaksyon, nga sa nagligad nga 2016. Kung nagbisita ni sa pungsod China, si Xi Jinping mga kaaksyon, the President, nagpalayag gali, nagpamahog nga kon ang pungsod Pilipinas manghilabot da sa ina nga lugar may malain nga matabo. Aksyon Hotline. Oh, gulo ang abtan sini. Oh, kita mo lang na ha. Ato na ila pa. Aksyon Hotline. Portino ato na ila pa. Ti masakit-sakit ina sa aton diriti. Ang sabat ano abi ang ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte? Kaya kung pahambalon mo na siya, kung hilabtan yung akon mga kabataan, mangin matay takon iya. Aksyon Hotline. Dumduman mo na action hands. Nga kung hilabtan mong kabataan ko, akong may kwentro nyo. Ang paghambal ni si Jinping, amo sina, madisgrasya mga Pinoy nga manghilabot da sa inang lugar, anong reaksyon niya? Aksyon Hotline. Dako nga insulto iya sa pungsod Pilipinas ina. Pero, kabalo kita nga si Presidente Rodrigo Duterte, nagahimo manisantikang o galing sa prangka nga istorya, kag hindi naman matago sa inyo, nga hindi basta-basta ang pungsod China mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Mga protesta legal ang ginahimo naton diri. Pero kabay pa sa maabot nga mga inadlaw kung sino man ang mga gabulos kay Presidente Rodrigo Duterte, mahatagan inisang solusyon sa mahusto nga paagi, inistoryahan ay sa ibabaw sang lamesa para maplastar ini tanan-tanan mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Kadamo pagid sa mga Pinoy action hands nga wala naka-move on sa Miss Universe sa 69 kahapon nga adlaw no. Pero tiga po nang awaya ay subong sa social media. Aksyon Hotline. Imagine mo na ang may nagwa subong action hands nga balita. Hindi lang ko sure ha. Nga atong si Andrea Aksyon Dorel ga update mo. Andrea Meza sang Mexico. May bana. Aksyon Hotline. Oh, imagine, showbiz anay subong. May bana. Oh. Paano nagwa ang report? Kaysa nagligad nga mga tinuig 2019, do Marso ato, may gin-post ini ang iya sining upod nga lalaki, action hands, sa ila sining kasal nga nagasuksok sang blazer ang lalaki, kag nakatrahe di buday, gown si Andrea mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Kasal sila iya, no? Kag ang ina mga kaaksyon subong gin-report na sa organizer sang Miss Universe 2020. Pero may sabat dira si Andrea. Siya way ko na kasal no? Kuan ako iya inang sa isa ina iya ka advertised nga may ara sang pagsulusok-sok sang trahe abi, may upod nga laki nga daw ginakasal kami. Aksyon Hotline. Siya way ko ginkasal. Shooting ina para pag-inggan niyo sa mga turismo dito sa Mexico action hands. Aksyon Hotline. Galing kadamo gid sa naghambal hindi kasal. Siya may ring pa gani nga inablang wedding ring bla. May ara pa gani ring ganiti mambal di kasal. Nga ang naglabot sa punto nga mo sina. Kabalo ka, kung naga-intra ikaw sa mga Miss Universe kaangay sini, dapat ang kandidata naga-edad sa 18 tub 28. Aksyon Hotline. Check to action doors, 18 to 28. Kag dapat si kandidata wala bata, kag wala man kaagi pamana. Aksyon Hotline. Kag wala man kaagi kasal. Hindi pwede nga may bana kay imo ya. Amo na ang guidelines nga pinaka-importante sining Miss Universe kag iban pa nga mga pageant mga kaaksyon
nga ginahimo sa kalibutan diri sa aton duta. Action Hotline. Magluwas lang sa diri-diri lang sa aton binarangay kag puro kay way niya kaso ti iniya international iniya nga competition mga kaksyon. Ti may bata sa iya. May bana according sa report. Pero may depensa to siya nga wala. Iway na matuod advertisement nila to nga shooting mga kaksyon. Pero tilang tawon ta kay gin-report na nila sa Miss Universe or organizer kag committee ini. Action Hotline. Kag kon mamatud-an nga may bana gid man siya kag kasado siya, kakasan sang corona si Andrea sang Mexico mga kaaksyon. Action Hotline. Sige, subong nga rin may nagalinusot pag yung mga balita hindi man confirm nga may ara sang dinaya-ay sa scores, no? Sining nasambit iyang Miss Universe mga kaaksyon pero hindi pa na-confirm. Ina mga bulo balita, guro way pagid ka move on ang iban man nga mga utod naton gidugangan pagid abi ni Jam Magno nga sagiya kadamulay ang aton nya kandidata mismo ang naglain pagid. Action Hotline. Kaya daw siya lang yang pinakamaayo kag way kuno di sa mga Ilongga kag Ilonggo ang maayo nga kandidata nga magpapili o mag-intra sa kaangay nga kompetisyon mga kaksyon. Action Hotline. Last 8:21. Sige, unahon ko lang abi ang patrol. Sinimatinion kung available na sila. Kaya may ara sang isa ka report, allegedly makaksyon, may isa ka patay nga tawo ang nasapuan. Actually, may naka-line up kita nga mga interviewers sini nga aga. Pero unahon tala ning patrol kung ano ini, no? Na-check naton sini nga mga tinion. Action Hotline. Kay para madulong ta sa aton sini nga mga tagpalamati mga kaksyon ang ining balita sa isa ka lugar diri sa syudad sang Bacolod, no? Sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Para at least makulo kompleto na ton ini, no? Kung alang pa siya action doors, alang pa siya. Na-check mo pa subong, standby na siya. Sige, na-check namon pa, indicate lang patrol, ginahulat-tulat ka mo namon. Action Hotline. Kung anong sapuan dirang tao abi, no? Patay nga lawas ang tao, i-check naton sa nga mga tinion may action na Eden Abuso mag-aksyon kung ano ini, para at least makulo kompleto ta ini, no? Nga balita sa aton sa nga pagpangalaga. Action Hotline. May way pa sige action hands itira pa nga kon sini commercial kay ginangan-angan ko gining patay nga nasapuan nga ini. Tira ko lang commercials ko balik ko dugay. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning kay Madam Homa Lomina. Barioga Ray, salamat. Alex Montesa, Maing Aga, Jocelyn Libuon Dispoho, salamat gid. Franco Villanueva Osorio, good morning. Alex Montesa, palihog lang great. Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Lida Zamora Yamagishi, Lily King sa ila sinikag sa Big Boss nila sa group sa USA. Salamat. Alunan Suzette, good morning, Aksyon Bryan. Great ko lang apo ko si Anrilen Alunan. Happy birthday. Thank you so much. Be safe. God bless you. Salamat. Hernani Duya sa Victorias. Bao salamat gid sa pagmonitor. Alin Mar Lingko. Jerry Rombines. Thank you gid. Lilia Taton. Nagamonitor sa Gardenville. Stay safe lang sa tanan. Rodilyn Alvarez Bayabado. Thank you gid. Amor Malayang. Good morning. Aksyon Radio. Monitor lang kami diri Barangay Hagimit, La Carlota City. Vanessa Mayino ga monitor man. Good morning dira sa imo. July Derla Celestial Hongko Tigsmana. Good morning Sumbray, monitor lang kami di sa London, UK. Stay safe, healthy always. God bless us all. Mabuhay Bacolod noon. Sige, balik ko digidugaya. Standby lang mga ka-aksyon. Last 8:24. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya
at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, 8:26 na. Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time we have patrol with action na Eden Aboso mga kaksyon. Sining isa ka patay nga nasapuan, no? Aksyon Hotline. Naligla action Eden ha, kay Checo Ladria. Ano na tamo siya naligid lang. Naligid lang mga kaksyon ha. Okay, sige. Arisawa, no? Action Eden, good morning. Good morning, Aksyon Bryan live kita di karon sa bahin sang Bredco Port no kundiin may isa ka patay nga lalaki nga nasapuan dire. Sakop na ni siya Aksyon Bryan sang police station number 2. Pero as of now unidentified pa ang ining bangkay lalaki ni siya Aksyon Bryan. Nagasuksok sang itom nga t-shirt nga may gray nga shorts kag naka tsinelas. Tapos initially nastorya naton ang katapos ang kapulisan from police station number 2 may nakita sila nga may allegedly buno ini sa dughan. Uy. Action Bryan. Kung makita mo sa aton live video gin ano talaga wala talang ipakita na yung tsura. Pero ang description is ni medyo hairy siya Action Bryan. Balbason hambal gani di do basi half foreigner o kun ano ang lahi sini Action Bryan no. Pero ti diri ni siya sa tunga ni sang kakugunan diri sa may Bredco. Olonhan gamay ni Action Bryan sang gate 3 dinila. Kay ti actually may nakasapo lang na diri sa iya kay ti kun na malabay-labay ka lang diya Action Bryan. Medyo ano pa siya mo mga pila pa siya 5 padupa paguro from the dalan di bala. Oo. Di hindi mo ma-identify or hindi mo ya mabalaan nga may tawo di kag ti dubulubag-o pa lang ni most probably kagabi lang ni kuno Action Bryan diri siguro. Action Eden. Action Bryan. Ang magpasulod ka sa area sa imo may sign of struggle abi or aside from that may ara abi sang dogin butong siya pasulod or anong sistema? Actually, Action Bryan, hindi mo ma-identify or hindi naton ma-establish kahit kakugunan pag-asgid Action Bryan, paghahawa ko ganing hilamon eh. Pag sulod naton diri sa area. Pag di may ara man siya Action Bryan sang kwan, may ara man bala sang duho alagyan. Hindi mo man makita nga gin yud sure wala. Upo diri Action Bryan do pila lang metro or isa lang kadupagan iguro from the body ni sang bangkay may mga kwarta pero tido mga 50 hon, mga 20 hon. Amo mga Action Bryan hindi man gid siling ano gid damo gid. Sino nakasapo ni man? Ready Action Bryan, ready siya sa guwaan mo pa man ko naton. Pero amoy na ang ano gani Action Bryan wala man siya na backlit gid ang aton sining ano nga victim
Ti ambal di sa atos niya kapulisan ba ti ginkwad lang na ginhaboy lang na diri siya. Kag ginahulak man action Bray ang soko kay amo man ang maka-identify kung ano pagid nga mga pilas ang iya siningin ako. Makita ud action Bray sa ato Facebook live ang ato gining ginaagian. Yes, oo. Kay Kuan ini kahagono yan action Eden no haguan kakugunan. Kakugnan. Oo, ari. Nung may aga sa Action Radio Bacolod, gali nung ikaw ni nakasapon ni sa patay din ako. Ako. Oo, paano mo ni sa nung nasapuan nga nagadto ka sa Diriman area? Mamutra ko yung balay ko. Dala lang ang balay mo. Tubang ni sang action ba set lang sa nakabuan. Nakita na bangkay. Tapos paano no? Mamusunod ako. Baga pamasin ko, nakita ko tao. Sinadyakan ko yung pagtepa. Kaya ako tawag akong gwardiya. Anong trabaho mo no? Mamasura. Pang basura ka. That's why nagsulod ka sa Diri nga area. Ano ang balay ko? Oo. Mamusunod ako. Pumunta ko dyan, mamusun. Nakita kami tao. Oo. Medyo tinatawag ko konti para sigurado bago ako tumawag ng gwardiya. Okay. Nagtatawagan na ng gwardiya. Tapos, ano naman, kagabi, kay Tiari lang man di mo balay sa tubang, may nabatian ka nga, wala ka man may nakita nga sa lakyan, nga nagpundo, diri? Napundo dito sa kan, hindi ko nawaban yan. Karang-karang, may truck, may kotse, may van, nagsabi ng basura. Sa diri nga area. Pero kagabi, anong suspicious nga nakita mo, no? Wala. Kasi hindi ako nakita sa gabi, delikado eh. Oo. Maraming usapan Singgitan. Kaya hindi ako lalabas ang gabi. Ang diri nga area, dulong man gina di siya. Actually, Action Bray, wala gini street lights mo. Yan. Oo. Kung na mo daw kaligwin-ligwin na gini nga lugar action Eden sa Breadco da. Correct, Action Bray. Wala ka gid nung may nabatian nga syagit, o kung ngaway, ano sa Wala. Meron dito mag-ulitan at gabi, may nagsasabit, babae, lalaki, nagbabulan sila, mga piutis na babae, alam, pakalaman mo. Yan, di kong payapakalman, tulog lang ako ng tulog. Kasi pagdating ng alas 7 ng gabi, tulog na kami, nakikinig lang ako radyo. Mga alas ano mo ni siya nung nakita? Nakikinig niya? Pero ang iya lugar hindi familiar. Ang iya tsura hindi familiar sa imo. Hindi ko kilala, hindi sa ganito. So wala mo man siya nakita around the other days ako na no? Wala, miski kon, 20 anos na ako dito, wala. Action Eden. Action Bray. Bangkota sabi ko na medyo na pula palapitan niya ni kun kano inyo kun Pinoy rangs pananawan niya. Pinoy yun, Pinoy. Pinoy lang. Pinoy. Hindi kon, Pinoy yun. Para tinapulan dyan. Kasi malimit ba may nagtitigil dito na kakotse. Nagkaboy ng basura, nagkaboy na ano. Yan, ang ginagawa dito. Yan, hindi nagpiapan sila may natigil. Kaya kasi ingay lang naman, may nag-ingay dito. Gawa na mga babae. Eh, narelabalay ko, yun. Namumuti, kubo-kubo. Oo. Salamat yun, sir, ha? Yes, Action Bray. Actually, tumandi natin ang sa aton. Sininga investigasyon sa kapulisan. Sir, pwede kami pumangko, sir. Inisyal. I guess, sako. Kasi ang investigator, Action Bray, sa police station number 2. Pwede man guro action Eden matuntuon tang video ta para at least makitaan subong sa mga viewers naton kag ma-identify na nila para ang pamilya makapakadulong da action Eden blaha. Yes, mabalik na to, Action Bray, pa sulod, subong. Dali lang. Sige, plaster lang. Yes, Action Bray. Lakat naman kita liwat pa sulod, subong. Pwede lang ni siguro, Action Bray, no? Pwede. Gani ba si stop ang video na pansang Facebook. Kuan lang labay lang abi no? Oo. Action Bray. Amo ni siya sa likod ng area. Kag wait lang. So imo bi paglululing di mapila ka bilog pila section Eden man. No, actually dry na gani Action Bray ang kuan niya ang dugo niya. Ang dugo sa chest. Oo. Mga dughan lang. Di mo ma-identify kung ano gid ni ang pilagin ni kabilo gid. Kay medyo nag-dry naman gani. Sorry sa mga nagakaon ha. Kay ay makita o Action Bray nga dugo sa iya ilong pag sa baba. Kag amo to pa sa hambal sang pulis niya nga may pila siya sa dughan pero tanaw to di gani sa t-shirt niya do. Tiko kutsilyo gingamit Action Bray tigamay lang niya buho hindi ta makita madugin. Grabe gid niya do
gin buno gid siya bala action bribe, pero isa mo lang ni nakita nila isa lang gid ka buno. Ate padayon pa man investigasyon sa aton sini kapulisan, luwa sa aton sini nga late tuners no. Medyo ano ni siya hambal pag ano isang pulis do Indian national man. Uy. Sa half guro action bribe kikita kwan man. Magtanaw naton. Okay, makita naman to do ang lain ng kwan timpla sang panit action eden, no? Yes, oo, kasi matangos ang ilong. Ang mga action bribe basta sa base bala may mga pamilya nga nagapamati. Black t-shirt, naka-gray shorts nga may rebating stripes, kag naka-blue nga tsinelas. Oo. Kag do mga pilaning height yaman mga 5'6", 5'7" ang height. Amal mo kina do wala gina way sa ginbaklid ha, way kina itsura may pagplastar ang likod niya, ang kamot niya sa likod, no? Wala gin baklid do na timingan lang guro action ba nga pag haboy diri sa iya ti amuning posisyon niya wala na ano. Pero kita na taman sa likod niya syempre wala man niya higot gid ang iya sininga. Oo, tiil. Ang kamot I mean. May tao sa sulod ano na soko na? Or... Hindi. Kapulisan pa lang naging takos actually action bly. Kung bilang ng height niya kay para sa description man di ubulay naton si kapulisan kiti wala di siya mga wallet, wala siya ID. Pero ti action bly zoom in tao may kwarta, may 50 pesos, may 20 pesos. Wala mapakita di libuhon or ano nga dagko nga kantidad sa nga kwarta. Galing kiti amo lang gid na wala di siya sang mga ID nga nabilin, wala sang wallet, pero hindi pa ma-identify or ma-establish Japon sa aton sini nga kapulisan kung wala hold up ini o kung ginhungod nga diri ni siya patson o kung gindala o kung ginbutong di siya kag ginhaboy lang pakadto diri nga area action bry kay ti kung gabi man gid ni kay ti ma-identify man dayon action bry mo sang kapulisan naton kung in a state of decomposition na o kung mga pila ka oras biti hambal sa aton sini kapulisan initially sa ila lang yung action bry without the knowledge pa sang soko pagabi ni na haboy diri ang bangkay most probably inoras pa lang. Oo, inoras pa lang action bry. Kag ti ang si Manong Basurero to bala action bry nga nagkakita dire ara lang itubang iya balay mo sa piyak yung bala kakugunan ti may amo na dingin sulod niya kag ti amo tong kaina sang aga nakita niya action bry. Okay, way pa man damo tao da subong abe so wala far. Pa action bry oo. Kag isa pang lugar kahulong doon kahulong doon gid doon gid action bry kay ti actually going way pagwa na ni sa kung going ka Bredco Port, diba, may bagda pa right before ya sa pasulod gid sang naanaran tagid ba lang nga Bredco Port action drive pasulod dead kay maliko pa tuo. Patuo ka, pabukid. Oo, yes action drive. Di arin dayon area. Kag-ari sa tunga sang ila sining kakugunan direction by pero so far ginahulap ng soko man kag mismo ang aton sining kapulisan naga-coordinate man with others pa para ma-identify ni action bray kag sa bulig man nato nagapangaman sila sang bulig para basi miyara pamilya nga nagapamati kag nagatan-aw subong basi may mata kamo dira nga wala nakapauli nga again nagasuksok sang black t-shirt gray shorts nga may rebating stripes kag blue nga tsinelas mga 5'6" to 5'7" ang height kulungon nga buhok action bray kag may balikan ta sa Aksyon Eden mga kaksyon sa aton nga pagpangalagan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aga pakitagin bulaga sa ning isa ka bangkay sang tawo nga nasapuan sa Bredco. Aksyon Eden, balik sa imo. Yes, action bray amo na ang initial description man di nga nakita naton sa area action bray kay ginahulap taman gani basi may ara makadto man di si Sir Pendon ang OIC subang sa station 2 para makuhaan ta karon action bray sang statement man based man sa initial investigation nga ginpatigayon diri sang ila sining investigador action bray. Sige Aksyon Eden, tipon-tipon na lang balikan ta kada karon sa pinaka latest regarding siri basi may family na nga magpadulong dira, kumplitohon tani karon ipang tira ko lang nga kon obligasyon Aksyon Eden.
Yes, Aksyon Bryce, standby lang kita dire. Unay mo natin sininga Facebook Live. Aha. Kasi mayara kita sa mga bagong developmento kung mga bagong masulod sa mga detalye. Live dire sa Bread Report, Aksyon Eden Aboso. Para sa Flash Report, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Salamat Patrol Aksyon Eden Aboso, Aksyon Nani Kirao sa area mismo una nga ginkaduan sa Aksyon Radio. Aksyon Hotline! Ang dugang detalye karon dugay bantayan gyapon sa aton sini nga pagpangalagat. Kay mag-commercial ko for a while, pagbalik naton karon may mga interviewees pa kita nga naka-line up this morning, mga Aksyon standby. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, Radio Philippine Standard Time, las 8:53. This time check is brought to you. Si Nilda Espares Araman, good morning kay Eileen Mijares, thank you gid. Si Kabugwas Villarte, nagatutok man sa aton nga pagpangalagad. Misia Swin, salamat gid gapang agda pamahaw, baw kanami no. Gokuwa Kurozaki, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Si Lipong, good morning Aksyon Bryan, monitor lang kami diri ni Tita Ilma Lusok Polidario and retired Major Paterno Turalba. Bao, salamat gid sa inyo. Na? Barrio Garay, negosyo ng iya. Aga pa sila
endorse ang negosyo ni sa aton nga live ho. Di ko na mabasa ang iban nga mga iban nga mga mensahe di kay ginsampawan nila sa negosyo. Namin ni report sila sa DTI no para matagaan man ni sila kwan bla. Legal lesson bla. Last 8:55 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon ang Iloilo mga kaksyon nagaayo sining travel moratorium no sa padulong sa Bacolod kag Negros Occidental vice versa no kag ang mga essentials or mga essential workers pwede iya maka-travel pero may ara diri sang pamangkot kon nagapamangkot man ni sila sa mga hanay sa mga negosyante abi kay kabalo ka once gani nga ang travel moratorium nga ini ipatigayon kadako man sang epekto sini sa mga negosyante ko negosyo mga kaksyon. Pero check naton abi ang ang presidente sa MBCCI Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry mga kaksyon. Kung kumusta ang sitwasyon sining suspension sang biyahe from Bacolod to Iloilo, Iloilo to Bacolod matapos nga ang Iloilo dito nagaamat-amat man saka ang numero sang ila sining COVID-19. And grabe ganing Iloilo mo kay gahana palang pagsaka ginhimo na nila ini. Why na sila naghulat pa action hands nga tumimbuok ang numero kag didto magkaran-karan. Amo ning maayo ya. Amo ning maayo nga mga tikang timpranuhon pabalagal kiti kung kaisa may mga consideration mo nga ginahimo man ang Regional Interagency Task Force, National Interagency Task Force sa mga kaangay sa mga biyaheros naton kag like for example diri sa aton tinagabiyahe sa aton di fast craft abi roro ti kon wala sang biyahe pasulod didto pasulod diri sa aton dako gini nga epekto man sa ila. Pero try naton abi kun anong sitwasyon ta. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Sir Frank Carbon mga kaksyon sang MBCCI. Sir, good morning dira sa imo. Welcome to Aksyon Radio. Bryan, go ahead, yes. Yes. Sir, kumusta? Anong epekto, sir, sining travel moratorium for Bacolod and Iloilo, sir? Bryan, antes ko magtabas ng pamangkot mo, kung di ko anay mag-announce na puntat ang biyahe, Iloilo Bacolod. Halin sa Tanago, halin sa Bredco, halin sa Tumangas, halin sa Iloilo Port. Sige ha, kay kadamo gitawag sa ako, may gapo nga mga paryomong nga announcer ko, no? Nga sirado. That's why nga halin pa kagabi, may nagapinamangkot sa amon diri, wala gid kami gasabat nga wala sang biyahe kundi check naton sa pamunuan sang biyahe nga ini. So suliton ta lang Sir Frank anong sitwasyon sang biyahe ay Iloilo to Bacolod vice versa? So sige biyahe kay wala kay ang ila na ginaayo sang Iloilo ang iban nga opisyal sa EGOs hindi na nila mapatnuban hindi pag-aprobahan siyang national IETF. That's why. That's na mo no so amo ginang insindihon ta sang especially sang pariyo ng mga so hulat di kita ila is only recommendation. Okay, so, ang pagintindi ko sining ang pagintindi ko sa travel moratorium, I'm sorry Sir Frank ang regional IETF nag-approve. But they need pa nga kuhaan sang approval man from national IETF mismo. Amo na pagintindi ginamon action Sir Frank po. Sa liwaton ko kay ang ino nga word approve. Hindi dangerous. Okay. Dapat approve ang recommendation nga padulong sa national TF who will have the final approval. Yes. Amon yung nga informasyon kay mo ka lang approve abi nila ti approve na wala na biyahe. So for example para nga in the future husto bala kay subong nga tinagago alin pa kay sa gabi di ko tulog kung recently ko may So meaning Sir Frank ang rorota ang fast craft wala ya untat biyahe. Wala pa stoppage order. Ang maka-stop lang is National IATF in consultation with the OTR kay this all national concerns na yan travel mo. Yes. Hindi mo na basta mag-alize na yan kaya apektado mo yan. Kadamo ng probinsya, kadamo ng region.
So ang local lang yung officials, you cannot decide. It has to be from national level. So sa sining nga daw sala nga mga information, apektado ang biyahe Sir Frank ay damo guro wala pasahero nagpadulong na Sir Frank ay. Kaya amo gani, kinahad mo. Sala lang information, pero di na kami. Tagyaman to ang mahingagaw tani to at ang papili siya to siya bata nagkontak siya okay ito sa hinubaan ay hinubay ito yung agaw na day kasi kita biyahe kabalo ka may Arabi statement nga nag-ugyon ang syudad sa Bacolod sa anuman matabo dito sa Iloilo ti ang interpretation kung kaisa sala ang presentation sala tiyan mo ng resulta, gido kakaludulaan pasahirong inyo sa nga mga sakayan pandagat bangod sa mga wrong information. So this morning, at least hindi pa naglawig ining istorya, ginklaro na naton again and again Sir Frank Suliton tagid nga may biyahe gid lang halin kay Sir Frank mismo. Go ahead Sir Frank. Sige, sining adlaw. We don't know tomorrow kaya gahulat kita. Dapat ang national ITF, masling siya either yes or no. Recommendation. I see. Okay. Kapamangkot ka kung nagayon ini ang 7 days na moratorium, anong epekto sini? Now, masugod ko ay ang epekto sini, 4 ka puerto basi Iloilo, Bacolod lang, ang PPA nga lapos na port at Brego, no? May biyahe na nagahalin sa Tanago. Para magani gahalin sa dati sa Victorias. Kasi gapahoy kasi tigyo mo na sila. No? Oo. May ara man gumanggas. So, ang ina nga mga lugar, no, ang kalabanan nga trabahantida o workers are low income. Oo. Low income household, low income employees. Pag ang mga negosyante kakita mo na 24/7 kasi small economy basta may puerto mo. Ang mga negosyante gabligya pagkaon, may karinderya, kung ano nang kasibligya those are micro businesses man. No? Na, ining mga negosyante, hindi lang epekto sa negosyo, including sa empleyado ni workers, Oo. Ang amon empleyado sa shipping lines, sa land base, ang vessel na base, ang mga empleyado sa mga puerto, ang nagalubaligya ang mga transportation, tricycle, taxi and everything. Combined all together, that's thousands na workers ikapir. Multiply sa ilang mga pamilya na ginasagod, that's thousands, dako daw ang apektuhan sila for 1 week kung sa income. Kaya most of these empleyado, ang mga micro worker, ang micro businesses na sa pier, ang tawag ni sila is isang kahit, isang tupak, ang bukas nilos bot na. If di ka na, obra sa kadlaw, madako ang problema nila. Kung ang mga gabligya abilang vendor, karinditya, gabligya shopping still, hindi, waay sila na income, kanon nilang ila kapital naman for 1 week. No? So, all of this put together is sometimes we call it about disaster. No? Oo, tungod kay wala na pa lunot pala. Ang bulsa, ang kapital, ang adlaw-adlaw kinanglanon, wala na pundo. Kung ano makita mo, makahod mo, amo na lang ng sukaon mo. So, sinamon, maayo man if you want to save lives, but you have to save livelihoods. Paano? Itong mga empleyado, tagaan ni pundo, tagaan ni pagkaon. Ang amon na revenue sa negosyante, hindi namon, nadula namon, wala, tagaan naman kami subsidies na dula namon na revenue. But ang gobyerno at this point in time, local man o national, don't have that kind of money now. But ilan man na to sa national IUPF, no? Naging abri na lang ganin nilang Manila. Tingnan obrahan na lang sila. Ang mga kuwan lang alon, barbero, mga manicurista na, parlor, it's around 200 to 300,000. Nga mo nang nawadan obra, so obra na lang. Di kung pag-gaon mo ni silang 200,000, dugang lang yan, mga pasayro, so dugang ng income sa mga tricycle, tricycad, kag mga jeepney. So all of this,
may domino effect sa ekonomiya. If you stop this, you stop everything, balik kita sa square one. Ako nga problema. Okay. So isabi... So, dapat likod, we should consider this. All of this, mismo sa radyo na lang namin ginhambal sa social media, sa Facebook, why kami nila tawag, why kami nila ginapapod sa meeting, why kami ginkonsulta. No? Say naman, save lives and save livelihood manibla. Hindi kami kikiningatag ng livelihood. No, save lives, hindi save livelihood. Gali Sir Frank, pag sa amo sa nga sitwasyon, duwag yan nihay kag nihoy ng mga utod, mga opisyalis, nga pabalon, mga negosyante, tadi nga amo ng plano so far? Wala. Kasi nagtawag ko to sa Iloilo sa amon na counterpart to. Ang chamber sa Iloilo, ang regional governor sa Region 6 ang chamber. PYD consultation, wala man laging tawag sa regional UTF. Wala man sila din mga local na kwan, wala man nag-consulta sila. All of this, at the end of the day, ang problema, masabakon sa gobyerno, pagtamiman. Subong sa Manila, pinapasabak nila sa business sector ang pag-upgrade para ang trabaho tugang na kay kulang na gid ang trabaho. Kulang na gid, oo. So sa pito ka adlaw Sir Frank nga wala sang biyahe, abi mga pila ka milyon ang madula ni saton man? Very rough estimate namon, direct na income direct na sweldo na madula. Kag ang direct man nga mga binta dira nga madula, amon tintaman sa amon nga mga barko. Kag ang direct kay amon na binta, ibakal mo na crudo. Yes. Ang imo sweldo, ang ila sweldo sa porte, kasi kung ibakal man nila sa merkado. Dula man to ang binta sa merkado. All of that put together, sa apat sa puerto, including Loro Victorias man, isa ka 50 million lang in 1 week. Grabe ba? 50 milyones? Kwarta na makuha ng gatiyog sa aton ekonomiya. For 1 week, hindi na siya magtiyog, kaya wala Wala movement, wala asildo. Can you imagine that at this point of time? Kung in-negotiate that nothing, gamay ina siya. So sa subong asildo, that's very material na amount. So next time, manawagan kita sa mga public officials daton nga nag-handle sining pandemya, subong nga kita lipay man kita rin sila, Sir Frank, iti ginahimo ang tanan niya tikang, pero dapat guro pabalon mga hanay sa negosyante. Para sa imo, kibot ka guro, Sir Frank, ay sa sining mga plans. Kubite, babasa lang naman sa sa Facebook na ang mga announcement ni Jerry na nalagad doon sa regional. Ang regional nag-approve na. Taging padala na tatwat. Hindi ko nabasa ko, I think Friday afternoon na. Susko. Kung tumano kami naman, ma-meeting ang community, Monday na sila every week na meeting mo. Kaya na, pangamuyo na lang ito. So kabay pa, kaining... kabay pa nga. Ako sa kay Art at kay Bryan nga, abi mo may sobra-sobra ng kwarta. Maubra ka mo community pantry na lang ko sa mga bread ko. Parang tao. Gamo monitor ang trabaho to, may dalon mga diskan sa kilo lang bugas kag utan nagamonitor si Kuana, nagamonitor si manager Subonghua sa community party, pantry. Pero dapat may ara da amot si Sir Frank para mas damo pagid sa Aksyon Radio. Nautod pa mo sa amo. Aksyon Hotline! Ay kaluluoy ba ni mga negosyante taman? Why isla kabalo action hands nga mo ning plano gali 50 million pesos iya ang kwarta nga posible madula nga income or inatawag naton blang nga naga-rotate ang rotation sang kwarta 15 million pesos sa sulod sang isa ka semana. Aksyon Hotline! Kung isa ni mga utod ng mga public officials, pabaloon taman ni mga negosyante kay amo ni silang gabuhi sa mga utod naton nga wala trabaho nga nagapatrabaho. Ti kun wala bi trabaho sa sulod sa isa ka semana nga may subsiding gobyerno kay waiged. Sir Frank, balik sa imo Sir Frank, pasensya gid. Amo na ang mga nasyon nga manggaranon kuluyan nila isira ang isa ka sektor. Abi amo ni ang travel ulo Bacolod, pinakakibay sila na ang sweldo nga madula kag ang income sa negosyante. Madula man namon income mo. Kaya na nila. Kag ang sweldo nga hindi namon mahatag. Kaya man sa gobyerno, galing ato yati mandaran ng tunga nasyon. Yes.
kay kabalo sila ako sang epekto. That's the kind of money nga madula nga hindi mag-circular for 1 week. Ang pinaka so just kung epekto sa bilog na ekonomiya sa Region 6 tako. Yes, ang pinaka the best guro Sir Frank, instead nga mag-moratorium ta sa travel naton, i-strict na lang compliance lang sa health protocol guro para way ta untat biyahe, at least may income gyapon, pero stricto lang health protocol, hindi man guro budlay na Sir Frank, no? Tani, ikaw na lang yung head ko sa regional ATS. Amo nang yung buhat sa Manila. Oo, tuwag nilang heightened safety protocols. Dindugangan lang. No? Oo. So, speaking of laging dugangan, din stricto lang ang pagdo. Patutod lang, Bryan. Why na sa amon negosyo, ang amon restaurant, why naman na tao? Hotel sirado naman. No? Ang mga jeepney na dahil, tunga-tunga naman lang na. Ang barko, tunga-tunga. May plastic pa. Pag bangko mo daw, huwag ka nag-iyog-iyog huwag ka abri-abri ba ako? And if you could still remember, in the last few, din balagahalin ang mga transmission, ara na sa nagadomen offices. Yes. Ara sa City Hall, ara sa the Hall of Justice. Gobyerno? Gobyerno na kasi sila malang ang gaabre, sige-sige yung ilang their places effectively visited and normally crowded. The people will go to transact business with the government. Correct. So, may lang gani kay na kabalo ang kilala ko sa City Hall, sir. Nagbalik na kami pilital na lang kay naglinupok naman diyo. Amo nang budlay-budlay gid. Tingnan mo, taniwan na ginuntak, sige-sige skilital at this point of time. Yes, sir, gabay pa. Kaya mo magunuigo sa City Hall ko. Ulit justice, pati ka man guro. Mama, LTO. Kapitol. Kapitolyo. Yes. Ito mo they have to maskalital, gitilaya, kasi hindi mo sila ma-avoid. Kaya mo gitmao, wala abot na kadamong empleyado, tamo pagigabisita na transaction lang mo. So, in short, ang high-end should be in their area, not anymore in our area. Yes. Sige, with that, Sir Frank, kabalo ko, dugay may meeting ka pa sa last 10 nga oras. Anyways, thank you again sa information this morning. Mabuhay ka, Sir Frank. Sige, Bryan. Salamat ha. You take care. Yes, sir. Thank you, sir. You too. Si Frank Carbon makaksyon sang MBCCI, tiyan mo na, medyo dismayado kay ini mga plans nga mga travel moratorium sang Negros kag Bacolod sa dagat nga pambiyahe ay ang mga hanay sa negosyante action hence the wise layek baluya. Nagakakibot na lang sila nga may mga plano na. Tiyang bali Sir Frank, tani papulo pa balon man kita di. Kay kung ano mga tika nga mahimo naton or makasuggest man sila abi kung ano pagidang pwede mahimo kay ang mga tanan nga tao bla nga nagaululubra subong wala iya sa gobyerno action hands. Kaya nagaululubra sa gobyerno, skeletal man sila o kung ano nga sitwasyon dira, padayon yang sweldo. Pero kung sa pampribado, once nga way ka obra, no pay ka man amo nang kalabanan sa pribado unless kung ikaw regular dira, kung kisa may mga amo padaan nga daw sa katunto man magtratar sa empleyado nila. Di disgrasya gida. May malantani ko paghambal bisa mga public officials ta, may travel moratorium ta 7 ka adlaw. Ang mga utod naton nga madulaan trabaho, most likely mga porter da, mga ara da sa barko, tanan-tanan, tagaan ta sila subsidy, abi sumahang everyday nyo bing income, tagaan ta subsidy sa gobyerno kay para ni sa tun tanan-tanan. Puro do kanami sinamatian action hands, no? Pero inang dawa ay gid bisan 5 nga idulot kada sa magkaladulaan trabaho, ti ano na lang ang sitwasyon karon? Although nga tuway kita nagakontra, kay ina protocol, ina health protocol ang gusto matabo sa mga public officials naton. Makabulig ina to stop sa paglaganap or paglaton-laton ni COVID-19 pero ti dapat kinanglan ta ba ni consider man na mautod ta nga mas una papatay sa gutom ang pamilya kag sila sa kay COVID-19. Amo man na kasimpleng gusto naton kag klaro ni Sir Frank this morning nga halin sa nagligad to nga Sabado pa to nga lapta sining balita nga travel moratorium. Wala yan naguntat ang biyahe. Kay ining travel moratorium nga ini Bacolod, Iloilo, vice versa, ginaktuhan sang regional IATF. Ginaktuhan pero ang ila sini nga pag-akto
subject pa nagyapon sa confirmation man or approval or anong ihambal bisang national IETF na naman. Na, tiway pa nag-epekto ining mga plano ni regional pa lang asta ini. Aksyon Hotline. May biyahe paghihapon. Tido may mga announcers to kuno nga daw sino na hambal sino mo si may kabalo kay Sir Frank Carbon sino matibatian yang mga announcers siya nga nagawakal nga way na biyahe. Aksyon Hotline. Gaugtas si Sir Frank Carbon. Sige, kadulaan kami pasahero sang obra nyo. Aksyon Hotline. Tuon man, no? Kadulaan pasahirong barko kay way kuno travel pa. Hindi may ara pa biyahe. Oh? Batiin nyo lang sa Aksyon Radio. Di karon kay base may mga update kita sini. Last 9:15 na. Aksyon Hotline. Pagbalik naton karon mga ka-aksyon sa aton nga pagpangalagad. Oy, good morning lang kay PRB Barangay Bunga. Amo gid Aksyon Bray damo nagugutom. Oh, dai taga Bunga ho. Si Cora Bidaha naga-monitor man sa Kuwait mga ka-aksyon. Araman si Maig G. Grabe ngalan niya, no? San Talisay. Ginalyn Despi naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagat. Ay, si ta Ginalyn. si ate man da ini. May buntag diha te. Susan Sibalios, salamat nga naga-monitor subong sa Barangay 4. Si Junior Sibalios naga-monitor man sa Sailan Barangay 4. Ano? Naga-monitor man ni sa aton action hands, so si Madam May Singway, no? Sa aton sini nga pagpangalagad. Kag si RTC Branch 42 pairing judge Phoebe Gargantiel Balbin and former presiding judge Fernando Ilumba, retired 2019. Keep safe always. God bless you and keep your regards to your family circle, especially brilliant kids. Take care. Salamat kay Madam Elizabeth Malaka Gamala dira sa HOJ mga ka-aksyon. Balik ta dugay-dugay, check naton ang EOC. Today, may ara kita sang mag-arrive nga Sinovac vaccine mga ka-aksyon, ano? Mga 3,000 doses kuno ini. Pagbalik naton dugay-dugay. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning kay Sir Archie Ray Alipalo. Ay, kumusta ka na nong? Yes ga, pray gitanong sa imo sining kuan sa imo sining fast recovery and your wife, no? Ara kasubong sa ospital nga pangamuyo gid kami no. Nagabasa ko na si mo naga-comment gid kami for your fast recovery. May buntag kay Ate Ginalyn Despi diha sa San Carlos City, no? Kumusta mo diha? Salamat gid ta sa pagkuan ate sa pag monitor. Good morning kay Inday Geya, kay Ate Gia, Manong Angelo, si Arwin, si Kuya Lucas, si Mamang da. May buntag diha, Mamang Corning. May buntag. Si ako ang wife dira, Rusel, sa trabaho dia ito, no? Dinden, good morning. Si Bibi, si Sir Joshua dira, no? And the rest of the gang na naminaw diha ron sa Barangay 1, San Carlos City. Salamat kayo. Good morning. 9:18, balik ko dugay. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakulog sa luto sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse,
balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo.
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Elsen familiaran pero tiyan mo nambal na to dapat imbestigahan. Ikaduha, atong isyo nga diri man lang sa aton sa Aksyon radyo na atong 80-year-old lang nga dutayin pa madisgrasya nga pagkatapos bakuna naglain pa matiyag dira sa alihis pinabayaan lang sa otoridad. Aksyon Hotline. Nakaronan ta na karon sa gabi. Ngayo gid ta apology kay Dr. Chris Sorongon sang EOC but this time we have Aksyon Eden Aboso. Patrol reports. Nakilala na mga ka-aksyon ining patay nga nasapuan kay na dira sa Bridco. Aksyon Eden, sino ini siya? Good morning. Action na Bryan, pamatayan sa nanay ng investigasyon sa ating sining kapulisan with Sir Opali, ang deputy ng Police Station 2. Ito yung layuman sa takuling. So, wala. Again, sige. Sa initial, wala pa. Oo. Cellphone yung servicing, no? Wala na pakitaan? Wala. Patas na na-recover ng cellphone. Wala. Kaya ita, sir? Iyan ko lang ay nag-investory man sa Soko. Oo. Ba't natin makakuha agad dito. So, subong sige, man ang nila. Investory sang investigador. Sir, sa investigation, yun isang Soko, sir. Ano gining pilas ni sir? Initial, tiro. Tiro, sir. Tiro igo niya, sir. Left side, sa dughan, sa left side, sa dughan. Sir, sa mo nga sitwasyon, anong initial motive nga nakita niya, sir? Wala pa na ito, kaya under investigation pa. Pero ang ginatanaw naman niya, posible ginbilin na di sa ginbilin na sa. Ang pangalan yan, sir, isang victim, sir. Hindi lang na pag-ano. Hindi, araw ito yung investigador. Okay, sige. So, detail sa ito sa investigador sa araw sa Soko. Okay. Sige, pero hindi tayo gali initial kay na sir Buno, sir mo. Okay. Wala pa man actually bukas mo. Pag may pilas mang gitsa. Pero So,
Chester. Ang confirmity pagwa na to after nagit sang pagkandak sang autopsy. Pero initially, Tiro. tiro kita. Zero. May naka-recover ka mga slugs, sir, or... Wala. So most probably, hindi siya dire sa gitiro. Putib tigit. Oo. So, hindi lang ni siguro. Oo. Salamat. Action Bright, si Sir Ofalia to, no? Deputy sa Police Station number 2. Pero kay Action Bright, ari, dire ang mag-survey na bibayaw sa sining biktima. Gikilala yung victim kay Ahmed Haj. Bali, half Pinoy, half Omani. Omani, taga-Omania ini. Oo. Daw Muslim, full-fledged Muslim. Ginikono ang iya nga amay, ang iya nga iloy ato daw initially sa Africa. Bali, ining si Joseph Ballesteros, utod ni sang una nga live-in partner ni Haj. May duwa ni sila Action Bray ka mga kabataan. Gagmay pa. Kagti subong niya, at tagamin nyo yan, gini sila ko Action Bray mo. Minuyan mo siya? Oo. Pero pag bulagay sang ining utod ni Ballesteros kag ni Haj na may bago ni siya nga live-in partner at to sila naga-star sa karon sa Regent Pearl sa Alihis. Okay. Kag di initially Action Bray mga around mga alas 7 kagabi, ang mga alas 7 alas 8 nakitaan pa ni Ballesteros si Haj sa may NGC ayon nagasakay sa puti nga Montero kagin sitsitan pa sa kunugani kagin sapak. After sina wala na to dan Action Bray kag ti subong nga aga actually nagambal si Ballesteros nga through the live naton sa Action Radio dito nila nabalaan about ni kay Haj Action Bray kay Ahmed Haj kay ti mga alas 12 kagabi ginatawagan nila kundi inaabi kay ti bisan pa previous ni siya nga Action Bray nga live-in sang iya utod galing kay ti hinablo siya tatay ni sang iya mga hinablos tigin na follow up Manila Action Bray kag home base ni siya ti most probably base ni trabaho patukunta ni kagabi that's why ginapangita nila pero starting mga last 10 Action Bray sang gabi hindi na nila makontak ang cellphone number pero ti wala sila nagkadto sa kapulisan nga magpa-record kay ti understand ma-declare pa na missing after 24 hours Yes. pero ti amo to Action Bray pagkaaga nakitaan din nila sa aton sininga live kag ginkadtuan din ni Joseph Ballesteros kag na-confirm niya nga amo ini ang amay sa iya sinidua kahinablos Action Bray. Ang Montero nga puti ni kasino ni tag-iya ni amo ni isang victim or wala nakisakay lang daw Action Bray kit isa backseat lang man to kuno gani gapong ko pag sit niya wala sila idea kag hindi niya kilala Action Bray ang tag-iya ni sang Montero kung ginsakyan kag kung sino mga upod. Pero ining victim known as anong trabaho ya? Home base Action home base lang. Home base, oo. Magambal kita home base sa balay lang pero anong trabaho? Duga pang baton kuno do mga customers sa Action Bray do ka ala call center gid nga type pero hindi teaching bala. Kumbaga take-in calls ng Action Bray na amo na nga sitwasyon. Wala yan naman gid nahambal kung ano gid ba lang ang mga specific pero home base ni siya Action Bray. May pagduda siya gamay lang kung anong rason abe bisan gamay lang? Hambal ni Action Bray wala man ka share kung may mga death threat na abi kay buot gini kuno katama Action Bray wala gini gamo. Actually bisan half Omani ni pero diri ni sila naglako sa Negros. Do ka Pinoy na lang gid ang dating abi? Oo, do ka Pinoy na lang gid siya ang dating. Kag may isa lang gid siya kautod pero ato man sa Minoyan Action Bray pero napabalo naman to sang sining ni Ballesteros mabalaan ta lang ni karon sa another sa further investigation pag Action Bray kag di hibalo to sino to mga pag-usisa man sino to mga ulihin niya nga upod kagabi Action Bray. Sige. Sige, yes, Action Edin king oras ko medyo nagakipaw-kipaw na basi malabot talaga karon ng asawa sining ikaduha nga asawa abi sa nung pinaka last nga of the night sila abi pinaka last scene niya abi sining persona gid sa asawa niya na Yes, Action Bray. Live din sa Gapon sa Bread Couport, Action Idrabo. So, una, sa Blita ulit sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Salamat Action Ed ay nakilala na pero dungagan tan detalye sini. Anong sala sining tawo, anong negosyo sini, anong sa likod taran nga gin patay idi ka ginwigit dira sa bread ko. Action Hotline. Good morning kay Melchorita Ferrer. Salamat gid sa pagmonitor sa Barangay Bata. Way nakita oras sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Art Tayhupon ini naman sa Action Bryan Morden.
Nagapasalamat gid mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.